sa Good Vibes. Hindi lang nagakasunog nga puluyan o kung tawo ang ilang nga ginaluwas. Isa ka ido nga na-trap sa sapa ang tigayon na rescue sang mga bumbero. May report si Romeo Subaldo. Ginpost ang Back Project PH ang ininga video sang Martes nagapangayo sang tabang sa kung sino man ang makarescue sang ido nga na-trap sa may sapa. Ang ginakakulbaan nga hinali magsaka ang tubig sa sapa base malumos ang ido. Sa amuman nga adlaw nakabaton sa tawag ang Bureau of Fire Protection, Lopez Haina Substation, gikan sa isa ka concerned citizen nga nagaayo nga kung pwede sila ang mag-rescue sa ido. Gikantuan ini isang team nanday SFO2 Mark Stephen Trajeras, kaupo dyan day FO2 Alvin Paksyal, FO2 Jeffrey Azuro, kag FO1 Rick Bautista. Ila naabtan ang ido sa may sapa sa kilid ng Chinese Temple sa may Nara Extension sa Barangay Villamonte sa Bacolod. Ang iya itsura is basa, tapos do stress sa bala. Stress na Do pila nakadlaw nga way nakakaon. Oo. Do hadlock siya nga palapitan. Oo. Tapos ano gid nang do kaluluoy gid sa itsura. Nga nangayo ko bulig sa upod kung mapugkain ko bi tinapay pagkaon. Mo to ginaboyan ko siya again anta tutoy. Palapit siya. Ginpet ko sa dayon mo to nga nag okay sa Nagsalig na sa simo. Tigayo nga nakuha ang ido kag dadala sa fire station diri sa temporaryo nga ginbutang samtang ginahulat nga kuwaon sa tag-iya kay man mayara ini sang collar pero pagkasunod nga adlaw nadula ang ido. Nautod niya iya siningalis pinaagi sa pagkagat sini. Plan was, tani ang plano kita ni. i-post sa Facebook page para makita ang lasang owner. Kagin pabalo man namo na yung ari lang ito in good hands. Oo. Pagka next day kagahon pag-check sang upod gaway na. Utod mo na yung utod. Ginpangita ini nila pero napaslawan sila. Nagalaom na lang sila sa karon nga kung sino man ang nakakita o kung nakasapupo sa ido nga mahimo alagaan ini o kung pangitaan sa pamaagi nga mabalik sa tag-iya. Posible nagapangita sa pamaagi ang ido para makabalik sa iya nga amo.